Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Action Reports, Afternoon Edition. Action Reports, Afternoon Edition. Action Reports, Afternoon Edition. Today is a Thursday, Webes kita mga ka-aksyon nga presentation, November 24, 2022. Kung natin balikan ang aton nga kasaysayan sa itong Nobyembre 24, 1872, ang isa sa mga pamaagi mga ka-aksyon sa pagbiyahe kag pag-communicate sa Luzon mga ka-aksyon ang ginpasanyog pa kag ginpaayo, pinaagi mga ka-aksyon sa inaugurasyon sang 125 kilometro nga kalabaon sa isa ka railway mga ka-aksyon nga linya gikan sa Manila padulong sa Dagupan sa Pangasinan. Bangod sa ninangin maayo pa ang delivery kag transportation hindi lamang sa mga gamit, mga goods but of course kalakip na mga ka-aksyon ng pagbiyahe sa mga individual. Subong man ang pagpadala sa mga impormasyon sa North mga ka-aksyon pinaagi sa reliable kag madasig nga modes ng transportation kung pamaagi sa pungsod Pilipinas nga gina-enjoy sa tion sang ipiulihi nga dekada mga ka-aksyon sang 19th century. Ang general plan sa pagpatukod sang railroad line ang gina-introduce bilang pamaagi sa pag-exploit sa mga untapped riches sa mga Virgin Islands sa Luzon nga nangin na pamaagi agod madiskubre ang pila ka mga nature's blessing but only slightly steered sang trade and commercial activity even sa tion sang galleon trade. Action Reports, Afternoon Edition. Sang June 25, 1875 mga ka-aksyon ng Royal Decree of King Alfonso XII sang Spain ang nag-require sa inspectors ng Public Works ng Philippine Island nga magsumetero sang general plan para sa pagpatukod sang railroad line sa isla naman sang Luzon. Buot silingon na muni ang pinakauna nga pamaagi nga gintukod mga ka-aksyon ang kaangay sini mismo nga struktura ilabinadra mismo sa Northern Luzon. And by June 1, 1887, nagsugod ang konstruksyon sang railway line from Manila to Dagupan, Pangasinan. Kang iligin award mga ka-aksyon sa Don Inbundo Skikes sang Ferrocarril de Manila, Dagupan. Ang maning original nga corporate name sang Manila Railway Company sang London. Aksyon, John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Mayong hapon na kung inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz. Mga ka-aksyon, 31 days na lang ho. Antes pa man ang adlaw sang Pasko kag 38 days. Antes naman ang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon, John Diaz, balita na patas. Diri kita sa itong mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinala.
Ngano ba mga balobalita nga dapat idumantayan diri man sa aton nga pagpangalaga diri sa aton tuntunan Aksyon Reports afternoon edition na sa balita lokal aton pagatutukan ining nagluntad nga ing shooting incident sa bahin mismo mga kaaksyon sa syudad sang Sipalay. To be exact mga kaaksyon sa impormasyon nga aton nga nabaton sa bahin sang Sitio Cambugiot sakop sang barangay Kamindangan sa syudad sang Sipalay. Kung sa diin masubo diri nga report duha ka mga miyembro sang 47th Infantry Battalion sang Philippine Army nga nabase mga kaaksyon sa area naman sa barangay Kaliling sa Banwa sang Kawayan ang napatay sa sining shooting incident. The Philippine Army as well as the Philippine National Police were not yet able to confirm if ining kaso isa ka ambush. Kay kun aton basihan ining pinaka-latest nga spot report nga ginpagwa sang Philippine National Police particularmente na sang Sipalay PNP ilagin palayag mga kaaksyon nga shooting incident lamang ining natabo dira. Labi na nga ining mga biktima ang nagasakay sa motorsiklo kag sang nagapalapit na sa bungyod nga bahin kag kurbadahan sang barangay Kamindangan sa kagrupo sang mga armado ang nagpaarak sang lutang sining duha ka mga biktima kag sila nakaangkon sa naglain-lain nga pila sa ila naman nga lawas nga gintunaan sang ila nga kamatayon. Sa karon mga kaaksyon, ginabisuhan na ang tanan nga mga informants. Tanan man nga mga miyembro sa Philippine Army nga mangin alerto. Kag siguraduhon gid nga mapadigay ng hot pursuit operation samtang padayon ng ilang paglagas sa mga otoridad mga kaaksyon sa siniman nga mga tinion. So far mga kaaksyon, wala pa ginasang update pero kayo gay. Ato nini pagatutukan, maingkopod naton ang Deputy Chief of Police sang San Carl sang Sipalay PNP, Police Lieutenant Anthony Saing. Kag subong man ang balik naton nga pagpakikangot og gidugay kay Brigadier General Leonardo Peña, ang hepe sang 302nd Infantry Brigade sang Philippine Army nga sakop mismong lugar mga kaaksyon. Kag aton man gina-check ang aton connection dira sa syudad sang Sipalay si Aksyon Nonoy de la Cruz sa pinaka-latest nga update kag sitwasyon mga kaaksyon. Ang pinakauli naton nga update sining hapon ginpalayag na sang kapulisan kag sang Philippine Army nga ginpabalo na ang himata sining mga biktima mga kaaksyon sining nagluntad nga shooting incident. Lason ko nga pwede din natin mapalayag sa kanginan ang ila pangalan. Pero ito natin ang konfirmasyon kaupo naman ang Philippine Army. Dugay-dugay diri sa gihapon sa aton nga pagpangalagad. Sa iban pa nga mga balita gikan sa Bacolod City Government Center gadulong ni Aksyon Nortay Hupon, Konsel Pontevilla ginabuligan nga ma-facilitate sa talatapan sa ang alkalde ang kinlano nga gin-request sang team nga nag-inspeksyon sa mga gasolinahan. Sa aton nga mga balita nasyonal, may bago naman nga hepe ang Philippine Navy mga kaaksyon, Adake Junior in bago nga tagpamuno sang Philippine Navy. 189 ka diplomatic protest na file na kuno sa Pilipinas bastok sa China sa mga tuig. Ang pamangkot anong resulta basit tob-tob lang sa filing black kag daw hindi man nato mapaktan kuno mga resulta sa ulihi. Bureau of Correction ginhilway ang masobra 200 ka mga persons deprived of liberty kung PDL. 200 niya. This 200 is a big number already in terms of pagpahilway mga kaaksyon sa mga PDL. Hopefully mga kaaksyon nga may ari gini no sang potoro labi na magbag-o gid ining gaan naman sang oportunidad sang gobyerno labi na sang Bureau of Corrections. Aksyon Johnny Diaz, balita nga patas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Mayang hapon Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ating pagpangalaga dining Aksyon Reports afternoon edition. Sa nasiling na Webes kita nga presentation November 24, 2022. Subong hapon, liwat na makita madulong sa inyo sa pinakamabagong madalag ko ang mga balita nga natipon sa atong Aksyon Unit Reporters, sa atong Aksyon Correspondents. Handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga bulubalita. Sa kinaanda na kaluan ang inyong alagad sa kahanginan, Aksyon Jan Diaz. Standby kami dala mga kaaksyon sa mga balita nga atong idulong subong nga hapon. May mga mensahe bala kamo rin nyo ipadala lang sa atong naman yung text hotline 09637570-874. O kung mga kaaksyon diri sa atong live streaming, aton pagpasahon ng aton naman nga mga
yung mga mensahe dugay-dugay. Di na kita maguyang pasang tiyempo. Ibalo nato ng pinakalang sitwasyon sa palibot sa sunod sa Bacolod nato ng aton nga patrol with Aksyon Zil Minardo. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Aksyon Zil, mayang hapon. Action dyan, good afternoon. Yes, Yes. nga siyempo subong. No? Kagati medyo masako-sako gid ang dalan dire subong no, sa Maya. Katuslaw ni Action dyan. No, diri sa Maya, Bacolod City Public Plaza man. Pero dalan katuslaw kita diri subong no, naka-plastar. No? So makita nato na diri Action dyan. Ang lakat sang trapiko diri sa slow to moderate na subong nga hapon. No? Kaya ti madamo-damo naman